Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon! Sa ato nagapangunang mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, desisyon nga pagkaka sa plastic barrier sa mga pasahero nga salakyan, dako mabulig sa grupo sang transportasyon. Siyudad sang Bacolod, naka-record lamang sang 20 ka kaso sang COVID-19 kahapon. Sa balita nasyonal, madamo nga miyembro sang National IATF, nagapabor nga kakason ang mandatory nga pag-usar sang face shield. Vaccine czar Galvez, aminado nga 50 tugtog 60% lang sang populasyon ang sarang mabakunahan kontra COVID-19 karon nga 2021. Maayong aga Bacolod, may aga bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Miyerkules, Nobyembre 3, 2021. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, CabatuNo. Aksyon, Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkarapos lamang sa Maayong aga, Aksyon Dorel. Good morning, Action Boy. Kag sa ato ng mga ka-action, especially nagap, monitor via Facebook Live. Yes, and you look Maayong beautiful aga. in white. Thank you, Action Boy. You too. You too. Correct mo ng you too. Medyo maululan nun subong. Oo. Ay, oo, no? Uluan. Kagabi, ano man, nagulan kagabi or sang kagahon, nakipagwa ko, amo to do medyo basa ang... Daw ay kagabi, kay daw ay kugurong why? kabatsyag, kay daw lasitip lang daw tulog na ko. Wow! Kaka-amaze. Tapos nagbugtaw ko sang alas 12. Kag hindi nakatulog. Pero halong lang mga ka-aksyon sa dalan ha, kay medyo madanlog sa mga maululan nun, no? Yes. Ate, sige. Good morning sa aton nga nag-monitor din sa Facebook. Oy, mga taga dira sa Libertad Public Market. Maayong aga dira sa inyo kag sa mga vendors naton dira. Good morning gid sa inyo. Kag sa mga taga Burgos Public Market, maayong aga man, ha? Sa aton dira nga mga nag-monitor iya via Facebook, dira sa kay Lito Dayap sa Barangay Punta Taytay. Good morning sa imo. Ana Sinoro, maayong aga man kag kay Philip Isulat sa Buen Retiro Talisay. Masito Pago sa kay Dennis Richard Tibor Roma. 307 out of ano naman? 307 of 365 days, Action Boy. Gabi, super isip, yun ni Dennis, yan o. Oo, baga mo nga isipay ni, sala naman yung isip ya. Sala naman. Sala naman eh. Kay 52 days na lang mo. Oo. Tiko ng 307 out of 365, 58 na ya. Oo. Ta? Dance, liwatabi, dance sa Sala isip na naman mo, ang isip dance. ya. Ay, hindi ah. Oh, 52 days na lang before Christmas. Ang tsakto ah. Kaya 59 days until New Year kita eh. Tsakto ah. Ang Christmas ang ginabasihan ko eh. New Year ni iyagali ya. So, tsakto si Dennis eh. Ayan, tsakto siya. Have a great Christmas is coming. Have a great day. James Pringrases. Good morning man. Kagkaya migo na to na One Ball Gallo. Nagamonitor subong. Kag kay Ma'am Alma Alvarez Gallo. Kay Maria Luisa Luing Melos, good morning sa imo Luing. Kag kay Bobby Rofano Galve.
Good morning kuno kay Jinky Katalogo sang Kanturay, Sipalay City. Kag kay Eddie Lowe's, kag kay Nanay niya Sabel sa Victorias. Joe M. Salmete Esiha sa Barangay Gintubhan sa may Isabela ni siya. Sige, go. Kay Rhea Mayladio, good morning man sa imo. Kay Florencia Villacampa, good morning. Live dira sa may La Union. Yes. So, kamusta dira sa La Union? No? La Union kay, dito to? Ha? Buto may ara na? Wala gyapon? Wala gyapon onion, Aksyon Boy. La Union gyapon. Kay Sir Rupert Galio, Aksyon Boy, welcome home kuno amigo Christian Garavani, Zaiko and family. So kay Tito Romel gustong na gid ang mag-brother Aksyon Boy. Si Tito Romel Galio, Aksyon Boy. Good morning lang kuno. Good morning manda sa imo . Okay, sige. Kay Andy Salodares, good morning man. Sige. Standby na kita sa aton nga mga balita nasyonal. Akon balita lokal. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. 5 minutos na kaligan sa tag ng alas 6 sa Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa detalye na sang mga balita lokal, ginpalayag ni Federation of Bacolod Drivers Association Secretary General Elizabeth Catalbas nga dako ang nabulig sang desisyon o kung dako nga bulig ang desisyon sang Department of Transportation nga ipakakas na ang plastic barriers kag himuon 70% ang makomodar nga pasahero sa mapampubliko nga salakyan umpisa sa Nobyembre 4. Suno kay Catalbas, makabulig ini agud madugangan ang income nga ginadala pauli sang mga drivers. Ilabi na ang padayon na pasaka sang presyo sang produkto sang petrolyo, kag wala pa sang sabat ang inaduso nga pagpasaka sang plitihan. Ginpanugyan ni Catalbas sa mga drivers nga sila mismo mag-istrikto sa mga pasahero nga magsuksok sang face mask kag face shield, kag sa tanan nga tion ipabilin ang social distancing para malikawan nga mangin rason sa paglapta sang COVID-19. Naglabot na sa 143,064 ang kaso sa COVID-19 sa Western Visayas matapos naka-record sang 108 kahapon adlaw Martes. Sa bagong kaso ang Negros Occidental naka-record sang 73 ka mga kaso, Bacolod City 20, Iloilo City 7, Iloilo Province 6 kag Capiz 2. Natugangan sa 442 ang recovery sa diin ng Bacolod City naka-record sa 302, Iloilo City o kon 32, Iloilo City 61, Aklan 40, Guimaras 17, Iloilo Province 16, Cagantique 6. Ang Western Visayas ang may 129,475 sa kakabilugan nga recoveries kag 23 ang bagong nagkalamatay nga nagdala sa kabilugan nga 3,514. Samtang 10,040 ang aktibo ang kaso sang virus sa Western Visayas. Nagparangat naman sa reklamo sa Aksyon Radio Bacolod ang isa ka 61 anyos nga babae matapos ginaligar gindiscriminate sa isa ka fast food chain nga hamda sa sulod sang mall sa barangay Mandalagan, siyudad sang Bacolod. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod sa tagreklamo, ginpahig sinuy nga nagpadulong siya sa mall kahapon sang udto pud ang iya bata nga babae kag pakaisa plano nila kung tani nga magkaon sa isa ka fast food chain. Kag una nga natingala ang tagreklamo nga duha ka mga senior citizens nga mas una nga naglinya sa counter ang naglakat nga wala magka-order. Ginsay-say isang tagreklamo, ginpamangkot sila sang cashier kung nabakunahan sila, bangod nga wala nila ginapanugutan ang pag-dine-in sang hindi bakunado kontra sa COVID-19. Sa video, ginpadala sa Aksyon Radio Bacolod, makita ng babae nga naglungo matapos ginpasikto sang bata sang tagreklamo kung matuod nga hindi pwede mag-dine-in ang wala mabakunahan. Ginatinguan karon sa Aksyon Radio Bacolod nga makuhaan sang papatag ang tagdumalahan sang sining fast food chain. Samtang luyag naman sa tagreklamo nga klaruhon sang lokal nga gobyerno sa siyudad sa Bacolod ang amo nga pulisa.
Aminado naman ang mga personnel sa Chowking Robinson branch o Robinson's branch nga wala sila kahapon nagpanugot nga mag-dine-in ang mga customer nga wala mabakunahan kontra COVID-19. Sunod sa mga trabahante sa fast food chain, kahapon sa nga nakabaton sila sa guidelines nga na-post sa Bacolod City PIO page ka nagasiling nga mga fully vaccinated lamang ang pahanugutan nga maka-dine-in. Depensa sa mga trabahante, nagsunod lamang sila sa guidelines bangod sa kahangawa nga mahimo magpatigayon sa inspection ng mga otoridad kag patungan sila sa penalidad kung hindi masunod ang mga pulisa. Kahapon, ginpalabot nilang reklamo sa tagdumalahan sa fast food chain kag subong nga adlaw o kung kahapon nga adlaw, ginpanugutan naman ang mga nabakunahan nga maka-dine-in. Ini matapos nga nagpahayo sang pagpathag ang tagdumalahan sa fast food chain sa lokal nga gobyerno sang Bacolod kag ginpahayag nga mahimo may nagluntad gid lamang nga misunderstanding o kung wala pag-intindihanay. Nagpahayo naman sang pasaylo na sambit nga fast food chain sa mga apektuhan nga customer. Wala pa sang identity ang bangkay sa isa ka lalaki nga nasapuan sa isa ka pribado nga compound dira sa may purok mahigugmaon, Florenceville, sa barangay Panuco, isulad sa Bacolod. Sunod kay Police Station 8 Commander Major Jory Puerto, base sa ila inisyal nga pagpangusisa, pangayaw ang lalaki kay ginapatihan nga may diferensya sa paminsaron. Sunod pa kay Puerto, Domingo sang kagahon sa may nakakita nga nagdalagan ang lalaki padulong sa baybay, kagapon sang aga sang nasapuan. Duha pa ni Puerto, wala man sila nakita nga foul play sa kamatayon sang biktima. Ginapanawagan ni Puerto kung sino may mihimata nga wala nakapauli, nga ang descriptions niya nga kulong ang buhok, may katason nga 5'3", mahimo lang sila makapag-angot sa kapulisan. Ang bangkay, yara na karon sa Nalagon Funeral Home. Nagapati naman ang Kabataan Party List sa syudad sang Bacolod kag Negros Occidental nga pagpahipos ang tinutuyo sang panawagan nga pag-disqualify sa partido para sa 2022 nga eleksyon. Sa interview sa Aksyon firing lang, ginpahayag ni RJ Ledesma sang Kabataan Party List nga makapila na kabeses nga nakabato ng partido sang patupatong nga mga kaso sa tuyo nga mabungkag apang initanan ang ginbasura bangod wala sang kamatuoran. Ginpanginwala man ni Ledesma nga supporter o frontline sila sa New People's Army o NPA, kag ginsister nga ang ila ginaduso ang para sa interes lamang sang basdamlag sang kabataan nga mo ang kausa sang ila partido. Ginpahayag ni Ledesma nga sa karon nagatipon sila sang online signature agud insister ang kinamatarong sang mga pamatanon. At mabalaan naman subong no nga ang sining regime no, Duterte regime no, grabe ang crackdown niya sa mga kritiko niya. Kag ang pamatanon kabalo naman kita isa gina sa gapanguna, syempre pag-criticize sa mga buluktot nga mga patakaran, mga policies layi nga gina-railroad ni Duterte. Si RJ Ledesma sang Kabataan Party List. Madamo nga miyembro sa National IATF pabor nga kakason ang mandatory nga pag-usar sang face shield. Samtang vaccine sa Galvez, ginako nga 50% tubtob 60% lang sang populasyon ang sarang mabakunahan kontra COVID-19 karon nga tuig. Ang detalye sa mga balita national sa magbalik sang Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Siwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy. Kaya Dati tumakami nga ginagaman-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga traffic para ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang isang good sa factor sa pagsaka sa sining tubig. Okay, di natatod ang action doors kay na nag-unta, nag-kuhan. Kay dali lang. Kay Doc Adamo, Di ka some to, kay comments. Joanna, anda tapos na siya. Andy Saludares, Action Boy. Sina? Andy Saludares. Okay. Sige. Sakay, Ma'am Vanessa Mayo, good morning man sa imo, ha? Kagaya Dr. Matt Mayo. Morning and good afternoon, Kagabi Ma'am pa. Van and Doc Matmeo. Kay Athea Kim Iriman, may agaman. Haris Isulat. Kag kay Michael June Season. Good morning ko na ihada Dorel from Morning, Buruk Maninoy. Brotherhood Barangay Sumag. Greet siya lang happy birthday, belated happy birthday kay Engineer Ryan Cesar Barcelona. Engineer, belated happy birthday lang da. Raymar Beranyo Lingoste from Barangay Hagimit, La Carlota City. Good morning man, no? Kag kay Melvin Peñafiel, Jeneline Bandoha, watching live from Quezon City. Nemesia Roques, may agaman from Barangay Tangub. Sakay Teresa Linaha Kayaw, good morning man. Kag ginab-greet siya, happy birthday. Oh, by the way, happy birthday sa akong friend, no? Sa akong Sino? one of my best friends. Si Rica Yulo Bailon. Happy birthday! Happy birthday, Rick. Gin-greet ko na sa kapon, di bladong duman mo. Oo, advance. So, subong birthday yan birthday agad na ni Rica Yulo Bailon. Happy birthday sa imo, Rica. Halin sa imo mga classmates sa batch 81 man, ano? Good morning dira sa imo. Kay Elvira Hilogo, watching from Charito Heights, Granada. Good morning dira sa inyo sa taga Barangay Granada, no? Kag dira man sa mga taga Silay, ha. Good morning dira sa inyo, no? Sa Talisay, may aga. Mga taga Bago, luanon guro ga tulog pa ang mga taga Bago ay. May office bong di ba? Yes. Sa 5 pa yan, na 5 de Nobyembre, amo pa na ang aton diri nga holiday na naman. Sa Negros, kag sa Bacolod man, amo na. Yes. Sa kay Edwin Escopel, classmate, may aga, kumusta ka na dira sa may Kabuyaw, Laguna? Good morning dira sa imo, no? Kag dira man sa kay Virgie Ligaspi Coloso, good morning. Sa mga taga Hinubaan, may aga. Kag sa taga La Castellana, oy, kumusta dira kay Leo Talaban?
Sa kay Criselda Balendez Iman, ginatamyaw niya ang pamilya sa Maaw, kag sa Estefania. Siya yato to sa Panglao, Bohol. Bohol. Isa sa tahong nga lugar Isa sa na Pilipinas. sa mga travel goals lang, no? Yes. Nice. Dali na lang niya, no? Ganun matamat, tas mga matamat na bukas o matamat na open ng mga basta magdamo na gid ang nabakunahan, mamatamat na sa mabukas na sa ang aton nga mga negosyo, turismo. Kita mo. Actually, Aksyon Boy, ang Department of Tourism, may ano sila subong Aksyon Boy, may program, pero sa Manila pa lang ni, and they're planning to expand mga hospital, Aksyon Boy, nga libre na ang swab test sa mga tourist. Sa mga turista. Mga local tourist? Oo, local tourist. Dubali, subong sa Manila pa lang nga hospital, may isa pa lang to. Siling ni DOT Secretary Romulo Apo yata. Puyat, Siling ya nga Bernadette Puyat. Siling ya nga plan sila nga i-expand. So, kabay pa no kay mahal ba lang magpaswab? Gani, oo. Mahal magpaswab kag saliva. At mayo kay ginpanubuan na sang Red Cross 1.5 ang saliva kag do 2.5 plus ang ang swab. Hindi man lang lima manubo ang presyo no nga kamahal-mahal gina sa Gani, unaman. pwede man lang kaliwa panubo, ti ano man. Amo na gani nga sila kung kamahal-mahal gina mag-swab test naman. Kaya nagliga daw tag 4K gino ang swab lang ya. Sang wala pa to bala saliva. Sa Red Cross? Oo. Sa mga 3.8 duro ara sa mga 3.8 lapit na 4,000. Oh, subong ti pwede mo lang sa 2.5 pila? 2.5? Do 2.5 ano to gani. Ang matandaan ko sa saliva. Yung saliva 1.5. Amo nang iban na abi mong iban daw na budla kabudlayan sa nga muna nga anong swab test na bla kay luwas nga mahal. Sakit pa nga daan sa ilong na pagkulikog sa ilong mo. Ha? Kulikog. Ayun, hindi ko na makita. Wala na nila na pin. Ligat yung pin pa to nila eh. Kung pila to ang price. Good morning, matasako ni Nablos kay Carla Caniet. Ay, inablos mo na siya. Inablos mo na siya. Inablos ko na. Na-claim na inablos mo kay... Ang iya mga tiyo, ang mga barkada, kusuna mo. So inablos So inablos siya. na. Tupa na sa inablos. So managaling story sa likod sang pagkahinablos. Oo. Kay... Niya sa imo. Kaya iya nga mga katiyuan, sa bago da mo sa mga katiyuan mo. Oo. Iti mga kwan. Hindi ko man mga edad-edad, kundi mga ka-works mga ba? friends lang yan eh. Mga friends. Friendly ka nga daan, Aksyon Boy. Friendly matters yun mo. Yes. Wala sang liwan, Boy Duran. Wala sang liwan. Ano sang liwan? Yung kabatian ko lang na. Wala na sang iban. Wala sang iban. Okay. Daw namin ng tagline magkuha na. Wala sang liwan. Sa eleksyon. Wala doon namin, no? Ako na, credit. 50,000 na siya kung gamiton. Muna siya, ha? Muna? 50K na siya. Pero kahit syempre, upod rin sa work, may 10% discount. Ay, karami. Standby na sa aton nga mga balita nasyonal. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpangunak ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share.
Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-Aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang ninsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result... Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:25 sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginpahayag sang Malacañang nga madamo sang miyembro sang National IATF ang pabor nga kakasuna ang pag-usar sang face shield sa indoor bangod sa pagnubo sang COVID-19 cases. Suno kay Presidential Spokesperson Harry Roque, iya ginakumpirmar nga bangod sa pagnubo sang COVID cases, ginatalakay sang IATF kung iparayon pa ang pagsuksok sang face shield. Ginklaro ni Roque nga bisan madamo ang nagasuporta nga hindi na magsuksok sang face shield pero wala pa sang desisyon. Para kay Dr. Edsel Salvania sang UP Manila National Institute of Health, ang pagsuksok sang face shield ang mayara sang benepisyo. Ginpahayag man ni Salvania nga dapat masiguro nga nabakunahan ang tanan antes kakason ang face shield. Aminado naman si Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. nga yara sa 50 tugtog sa 60% lang sang populasyon sa ang sarang nga makakompleto sang bakuna kontra COVID-19 karon nga 2021. Manubo ini sa high-end target nga 77 milyones ka Pilipino o kon 70% sang populasyon nga kinahanglan para maangkon ang herd immunity. Sa target, 27.3 milyones pa lang ang may kompleto nga bakuna batok sa balatian, samtang 31.9 milyones ang may unang nga dose. Nakaligad nga semana, nagdasig ang pagpangbakuna kontra COVID-19 sa pungsod nga naglabot sa average nga sobra sa tunga sa milyon ka doses kada adlaw. Apang malayo ini sa gihapon sa target nga magpabakuna sa 1 ka milyon, tubtob 1.5 milyones kada adlaw. Inanunsyo naman sa National Task Force Against COVID-19 nga 148,678 ka doses ng COVID-19 vaccines ang wala na puslan matapos nasunog ang Provincial Health Office sa Zamboanga del Sur sa Domingo nga adlaw. Sa joint statement sa mga matagas ng opisyal, gintayag sa NTF nga nalakip sa sunog ang 9,176 ka doses ng AstraZeneca, 14,400 ka doses ng Moderna, 88,938 ka doses ng Pfizer-BioNTech, kag 36,164 ka doses ng Sinovac vaccines. Naapektuhan man sang sunog ang routine immunization vaccine nga ginalokar sa probinsya. Sa piyak sang nadula nga supply, ginpasiguro sang NTF nga mailisan sa panibagong alokasyon sang bakuna ang probinsya. Ginmando naman ni NTF Vice Chairman kag Interior Secretary Eduardo Anyo sa Department of Interior and Local Government kag Department of Health nga magpatigayon sang investigasyon sa natabo. Ginpanumduman ni Senator Sari Angara ang otoridad kag publiko nga hindi magkampante o kung magkumpiyansa sa pagsunod sa minimum health protocols karon nga naganubo na ang kaso sa COVID-19. Panumdum sang senador nga madamo sige hapon ang natapikan sa makamamatay nga balatian amuman ang managkalamatay bangod man sa pagginuwa sa mga variants ng virus. Dugang pa ni Angara apesar nga nagadamo ang supply sang bakuna, malayo pa ang kadamuon para mabukunahan ang mayoriya sang populasyon sa pungsod. Gin-insister sa Commission on Elections nga wala sang conflict of interest sa 535 milyones pesos nga kontrata nga gin-award sa F2 Logistics. Ang kompanya konektado kay Dennis Uy, ang negosyante nga malapit sa kay Presidente Rodrigo Duterte. Nagapabilin man ang panindugan ni COMELEC spokesman James Jimenez nga nagasunod sa procurement law ang kontrata.
Oktubre 29, sa formalin award sa COMELEC ang service contract sa F2 Logistics. Una dre, ginapa-pull out sa election watchdog nga kontradaya ang kontrata matapos ipahayag nga konektado sa kalyado sang presidente ang kompanya nga mangin potensyal sa conflict of interest. Nanawagan ng mga drivers kag operators ng taxi nga kung tani malakip sila sa listahan sa mga makabaton sang fuel subsidy gikan sa gobyerno. Damlag lang ginaprobahan sa gobyerno ang pagpanagtag sang fuel subsidy nga may kabilugan nga 1 bilyon ka pesos sa mga drivers and pasahero nga salakyan. Suno kay Bong Suntay, presidente sang Philippine National Taxi Operators Association, nakahanda na sila nga mag-apelar sa gobyerno para sa nasambit nga ayuda. Suno pa kay Suntay, kalabanan sa mga drivers ng taxi na nagagamit man sa gasolina kag LPG sa ilang pulian nga amo ang lunsay nagataas sa karon. Dugang pa ni Suntay tuman nga naapektuhan ang operasyon sa mga taxi bangod sa mga lockdown, curfew kag limitado nga work hours sa mga opisina. Inyong ipamatiyan ang aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion upod Aksyon, Fred Salanga. Balagay kita sa Aksyon Balita Morning Edition, upod gapon sa inyong news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita